kabataan radio programa. Dili lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Subong adlaw Enero 26 tuig 2020. Programa para sa mga kabataan nga nagahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. Kaga programa nga nagahatag sang paglaom kag inspirasyon. Kaming inyo mga radio host. Aksyon Eden Aboso. Kaga Aksyon Dale Salazar. Happy Sunday Aksyon Eden. And of course, beautiful morning para sa aton subong nga mga kaaksyon sa 61 ka mga kabarangayan sa syudad sa Bacolod and mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental. Yes, last Sunday of the month, Action Dale sa subong Doligad lang ko to nag first Sunday sa imo Action Dale no. Subong last Sunday na sa bulan sang Enero tuig 2020. Yes, na good morning ka sa 61 ka barangay. Ako mag-good morning kuya sa 601 barangays. 12 cities and 19 municipalities diri sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Perfect. And good morning man sa 25 ka mga kabarangayan dira sa may banwa sang Kawayan Action Eden. It's a very special episode sa aton subong nga pagpangalagad subong nga Domingo sang gabi. Bangod no aton subong makaupod ang bago gid lamang gin koronahan nga linay sang Kawayan 2020. Kay Kablok Action Eden sa sili nga mga tinion kadamo sa mga festivities, mga festival nga ginahiwat diri sa may Negros Occidental. Wala tuo nga makahiwatan so kadamo subong sa mga event kag nagakalatabo diri sa aton nga probinsya. Kung baga Action Dale na kaugalian na sang mga Pilipino, especially diri man sa aton sa province of Negros Occidental, kada gani Action Dale yung may festival ang kada banwa kag syudad, kumbaga understood na nga may ara ginaiya search for Miss Amoni kag Miss Amoni Action Dale. Yes, sila ini yung nag-serve as a role model and at the same time may mga obligation man nga dapat tumanon sa isa ka tuig nila nga pag-rain Action Eden. Ara lang mga activity nga kadamo sang maka-benefit kag mapuslanon nga mga butang. Anyways, Action Dale, good morning sa 94 Facebook Live viewers naton subong nga adlaw. For sure, half sina or majority sina 110 na Action Dale ha. from banwa sang Kawayan. So bayong aga dira sa inyo no and aton kilalahon ang linay sang Kawayan bago gid lamang gin Crown Action Eden for sure. Damo pa rin siya may ginapanumdom. Ang iban usually wala pa naga-sink in after pila ka adlaw sang competition sang Coronation Night nga hiwat sadtong January 23, 2020 dira sa may banwa sang Kawayan. Pero speaking of Kawayan, ang ilang festival is Lubay Festival Action Eden. So sunod diri kay Mayor Tabuhara dira sila nga banwa mga makalubay Festival depicts the resiliency sang kada Kawayanon sa. So this time, ato makaupod live sa studio sa Action Radio Bacolod from Barangay Inayawan, gin-travel ang syudad sang Bacolod. So thank you so much for responding sa among siling invitation. Kag-aari ka mo subong sa studio sa Action Radio Bacolod. Good morning, Linay sang Kawayan 2020, Miss Aliyah Yang. Mayong aga, i-greet naton ang aton sining mga Facebook live viewers and mga ka-action naton. Go ahead, Miss. Hi, good morning everyone. And of course, aton man makaupod ang mother ni Aliyah. Ma'am, introduce yourself. Mayong aga sa tanan, kag sa bilog nga taga-Kawayan. Sige. So, Aliyah, introduce yourself sa amon. Sino ka, taga-diin ka, pilang imo edad. And of course, congratulations. Go ahead. My name is Aliyah Janine Al-Rashid. I'm 16 and I'm the newly crowned Linay sang Kawayan 2020. 16 years old actually din. Hindi na lang kayo maghambal nga 15 pa lang kuya. Pati Pero ang iya gali full name is Aliyah Yang is your surname. Ang iya nga gali Action Dale kay syempre sa iya nga Facebook no nakita ta Aliyah Rashid ang apelyido kay sa iya nga Facebook Aliyah Yang. Pero Aliyah Rashid gali. Oo. May half si Aliyah. Yes, actually my father Arab siya. And how does it feel after being crowned as Linay sang Kawayan 2020? Nag-sink in na bala si mo nga ikaw na ang nag-handle sang sining title. And for information back to back sining ang title sang Barangay Inayawan kay last year sila man actually din. So they were able to defend the crown sining Linay sang Kawayan actually din. Anong pamatsagan, Aliyah? So far,
do kadako gid sang fulfillment nga gintungtong sa akon ang corona. Kag happy gid ko kahit hindi tungod sa akon nang bala pero tungod sa mga supporters ko sa bilog nga municipality sang Kawayan kag sa city sang Bacolod. Sila gid ang rason nga nagbaka-baka gid ko sa contest. Si Aliyah is tumandok sang Barangay Inayawan. Oo, pero diri ka naga-school sa may Bacolod City. Din ka naga-school, Aliyah. Sa Negros Occidental High School. And no way, Shan. So, congratulations. Kay It runs in the blood. Ano, basta yung mga taga NOHS. Tatak Provincial Action Eden. And nakidamo na sa mga personality nga kilala hindi lamang sa mga beauty pageant, sa patagsang politika, kagiban pang naggraduara sa NOHS. Gatanaw ko si Action Dale no kanami kay doon na train at young age na train siya nga gahamba siya Action Dale ga-smile mako kay gahamba siya ga-smile ang siya Action Dale. Gakalatnan ko sa iya nga smile. Do ma-mesmerize ka bala kung mag-Action Dale kay do ara bala nga bisan ano kung may istorya siya guro nga negative do mahimo positive guro Action Dale kay naga-smile lang yun siya. Kanami tan-amon kay it brings positivity especially sa mga nagapamati kag nagatanaw sa iya subong. Aliyah, tell us your story, ang nanging journey mo sa pageant and ano ba lang mga kabudlayan nga imo na experience. Actually din iyagin Pierre Dergin Lutos ang 8 other candidates sa sininga competition. Tell us your story, ang whole journey mo Aliyah sa sininga competition. Before, wala pa gid kaya experience sa pageant kay before ko nag-learn nang nag-ano ko danay sa modeling kag there ako lang na-realize nga lainay gid sila ya balagali nga aspect so gin-train ko ni kagawad Greg Carlos Sumugat. Good morning by the way. Kag siling niya sa akon nga may abilidad ka ipakita mo na sila nga kaya mo ni nga kagkwaon ta ang back to back miski kabudlay bala gin-try ko gid ang best ko para hatag ang ginapangayo sang Barangay Inayawan nga back to back. So, is this your first time nga mag-join sa pageant? Actually, nag-intra ko sang grade 8 sa Linay sang NOHS pero wala pa gid ko tumayo na gid bala. Do wala pa nahasa, wala pa experience sa motong first mo nga pageant. Yes. So, it means nga bangod man sa mga encouragement sa mga tao si mo nga palibot, take mo ang ining nga challenge kag gin padayon. Oo, kag tungod man sa will guro ni God nga ginhatag ini sa akon nga opportunities subong. Pero Aliyah, aside from kagustuhan mo gid nga mag-join sa contest, ano pa gid ang nagtulod sa imo? Nga nag-encourage sa imo or sino nag-encourage sa imo nga mag-intra sa pageantry? Ang akon nga cousin gid si kagawad Greg Carlos Sumugat. Siya gid yan nagtulod sa akon kay siling niya may ara ko inang abilidad nga wala pa bala na hone siya kuno ang pagwasin nga abilities. Amon actually din kaysa may masumalang tabla nga mga tawo and sila ni ang may nakakita bala nga potential sa imo and due tay lang sina nga practice and at the same time tiyan mo na ipag-join sa mga pageant and competition para mas mahanas kumbaga lutuon pagid bala ang imo sining abilidad. Pero Aliyah, going back sa Linay, kalawig ang preparation, mga rehearsals and tubtob sa coronation night, kalawig ining journey mo? So far, November gid kami nagsugod sang pagplano na bala kun ang bayuon, kun sino ang pilion nga mga makeup artist, kag mga designers bala. Kag ang practices namon galabot sa halin aga hasta kaagahon. Kag ang amo naman nga mga rehearsals gid nga official is hosted by Sir Mark Gali, by the way, ang tourism officer Kakawayan. Nga gasugod gid siya halin 9 sang kaagahon, ma-end gid siya halin 7 sang gabi.
So it means nangin hands-on gid ang team Aliyah Yang sa sininga competition since November pa lang nagapili na sa mga bayuon, mga rehearsals, nagalawig, and then daw ka worth it ba na sa ang inyo sininga kakapoy? Oo, worth it gid kay damo-damo gabi nga gapanumdum kami nga halabasi bala nga anang hindi pa ni bala amuhaw isigi-sigihon ta pa ni para mapakita gid balang pinakanami sa tanan. Bali, 16 years old siya Action Dale. Yung pamangkot na lang, are you the youngest sa contestants or may ara ka man mga same age? May ara ko duha nga same age, si candidate number 2, si Kay Janela, kag si candidate number 6, si Trisha May Aplaon. So, how's your relationship man sa mga fellow candidates, sa mga bonding moments niyo? Anong hindi mo sini malipatan? And how do you deal with your competitors? So far, sang nagwa ng results, friends man kami gyapon, wala kami yan nagpa-affect sang relationship namon. Kag, ang hindi ko gid guro malimtan nga experience ang sa pageant night na. Kay inang miski bala papano ginakadtuan ka gid nila gyapon ka ginhambalan good luck. Tapos ang pagkatapos ang pageant Aliyah, congratulations gid ha. Who is your closest nga inang kandidata ang pinakalapit si mo? Usually actually din sa mga Miss Universe may mga katubad mga dressing room, isa ka mo ka bedroom, or sino ang pinaka-close mo gid nga kandidata nga mas nag-click ka mga duwa? Si candidate number 9, si Manang Maria Eileen, kag si candidate number 2, si Manang Kay. Sige, good morning man sa mga fellow mo no nga mga kandidata. Kay actually din, hindi man lang si Aliyah ang nagdaog, mayroon pa sang apat man nga first runner-up, second runner-up, third runner-up, kag fourth runner-up. So congratulations sa inyo nga tanan. Aliyah, tell us your family background. Ang akon nga lola didto gid siya star sa Inayawan. Ang mommy ko may ara siya 4 ka sister, so all in all 5 sila nga siblings, all girls. Si mami ko nagkadto siya sa Saudi a few years back, kag didto yan na-meet si daddy ko. Kag sugod sa todo nag-start na sila bala sang ila relationship, and after a few years pakasal sila, tapos at nako. But your dad during the pageant night, wala di siya nakabot or ano? Wala siya nakabot pero galanta man sa Aso Live. Oh, supportive actually din. Siyempre, Action Dale, kung ano gidya ang gusto sang mga kabataan, ara ginang parents, may mga utod ka pa, Aliyah. Actually, only child lang ko. Only child. So, wala ka man, ano nang feeling actually din? Ano gusto mo nga, May makuliton ka, may ibuli ka, may paibion ka, do ka okay man lang as an only child. Kasama, panamdam man nga gusto ko man sang magulang or manghod, pero art naman ang akon mga pakaisa nga doga serve sila sang amo na nga role. Pero nakakagi ka na to tiner sa lugar ni daddy mo or nakabakasyon ka na to, na experience mo ang inato sininga culture, ano? Wala pa actually. Never pagid. Wala pagid. But ang communication niya constant man and consistent. Everyday ga Skype man kami akagakol. May mga curious kanong imo nga height, ano ka kataas, Aliyah? So far, wala ko pa na check gid kung anong official ko nga height, pero I think 5'1" ako subang. 5'1", ikaw actually Eden. 5. 5 flat. Ito na, wala kay, lantawa pala ako, lapitan na ilang lamon height. Oo. Oo, diba? Kaya naka-heel siya. Kaya nakapungko. Tapos ako yung subong yung Ako yung subong yung akong tiil gahang sa pulungkuan. Aliyah, ano gid ang may problem ba ka bala nga na-encounter si mo sininga journey bilang linay? Before, may aragid ko problem sa akon walk. Kaya hindi ko pag sa mahanas. Galing inambalan ko sarili ko. Hindi lang man ni para sa akon. Para ni sa bilog. Bala nga barangay sang Inayawan kag ilihan kag kinanglan. Ubrahon ko gid ang akon nga best para
worth it man ang sakripisyo sa duwa ka barangay para sa akin. Ano ang pinaka-difficult nga part sa competition? Usually, actually, may mga swimwear attire, formal attire, evening gown, the Q&A. May mga preliminary pa na mga pamangkot. Ano nang pinaka-budlay para si mga Aliyah? So, parang pinakabudlay sa akon is ang festival costume kay bugat-bugat akong headdress. Ano tong imong sininga headdress? Ang headdress do Inspired sa ano nga inspired butang? siya sa Mother of Pearl. Do clam siya mismo. Ang materials nga gingamit is sawdust bamboo. Kag ang iya weight is approximately 1.5 kilos. 1.5 kilos. Pero worth it man kay ikaw ang nagdaog sa Best in Lubay-Lubay Festival costume. Oh, worth it man. Teka, actually din, aside sa title holder na si Aliyah, kadamo siya sa mga corporate awards nga nabaton like Miss Mega World, Miss Everbelina, Miss To Go Travel, Miss Mac Cosmetic Philippines, Miss NYX Cosmetics Philippines, Miss Air Asia Philippines, Miss Zopix Digital Photography, Miss Photogenic, Best in Swimsuit, Best in Long Gown, kag Best in Interview. Daw ginhakot kinang taning Hakot award, Wala actually. agad binla lang iba nga kandidata. Kay usually actually din, kung magpa-gent once na damo ka na sa awards, daw crowd favorite ka, and at the same time, may pressure, basta magkado sa Q&A, malagbong ka, or may diferensya. Anong na-feel mo after receiving sang sining series nga mga awards, sang corporate and some major awards, Aliyah? Ang iban do ka unexpected kay abi ko dira gid kuya bala do kalogi da sang performance ko, especially sa swimsuit ko ako pa na de. Tapos ginambalan ko nila, hindi kanami to si mo, actually may aura ka to. Kay ang iba na action identity, arab lang, wala kaya wala, hindi ka kumpiyansa sa kagalingon mo, base mo performance. Pero ang iba niyang tao, may nagaka-appreciate, kag may nagakita something sa mo, nga deserve mo ang ina nga award. Correct, Action Dale. Actually, ari ko di subong ko. Kay ginapangita ko di ang iyang festival costume. Pero wala ko nakita nga ginasuksok niya. May ari lang mga group of persons, I believe, nga supporters niya gid ni, nga nagabayaw sang amuning headdress ni Guru Action Dale. Do clam siya no, nga do tulukon mo pa lang, do kabugat na gid man. Pero amo na blang hambal nila nga tiis ganda. And so far, kasi usually, mga first-timer, hindi pa yun balada mo, mga experience sa pageant action din, may nagakadanlog ng mga instances na experience mo na Aliyah or na ano mo gid, o na-manage mo gid ang kagalingon mo all throughout the competition. Ang sa festival kagi ko da actually tipalo, pero lang ko Hindi man obvious. Hindi man obvious. Obvious. Arab lang, the show must go on. Ati, kung matipalo ka, man ako matindog. Di ba? Kaya nyo to? Kaya nyo to. Kaya nyo to. Amo na siya ang the Action Dale mo. Kay, kung baga, kung ibutang mo sa journey in life, hindi lang iya mo na iya ang maagyan mo matipalo ka once. So, muntat ka na, dapat mabangon ka giti Action Dale. Pero gusto talagang ko man, no. Sa part naman sang Q&A, ano ang question sa imo? Ang sa first nga Q&A namangkot sila sa akon kung mapili ko between trust or respect. Kag ang sa final question namangkot sila, what do you think ano ang attitude bala sang linay gid sang kawayan? And you were able to handle with grace and confidence ang imo sining nga pagsabat, Aliyah. Sa first do nataranta bako to kay do akon ideas do nagano pa bala, pero sa ikadua do okay naman sa do nagwa na lang man sa dayon. Daw nagtumpak na, no? Ang mula usually ang Gagwa na lang bala Action Dale ang mga kumaga ang thoughts mo. Kag syempre kung ga-answer ka from your heart, matayuyo na lang Action Dale mo. Pero curious ko kung anong ginsabat ni Aliyah sa first question, kung anong pilion, trust or respect. or bala may i-change mo ang imo nga sabat, trust or respect, or may mga changes ka dira. Ano, Aliyah? Amo man Japon. Anong ginpili mo? Respect. Respect. They said that respect nurtures trust. Kung ang duwa ka tawo garespetuhan ay bala sa isa ka kag isa, ga-trust man sila sang ilang mga respective well-beings. Kag kung ga-trust sila sang amo na
gaka-avoid nila ang masakitan walang isa kag isa. Kag I think amo na saya ang pinaka supreme gid bala kay if you are a respectful person, you are also a righteous person. Wow, very well said. Tumpak ka, Corona. Dapat Sakto ginang man. corona, Kung ako papilion, respect man syempre. Though wala ganyan makaperde sa respect actually din, regardless sa nga sining mga differences, religion, beliefs, sexual preferences, sa ganun mga butang ginaubra naton, respeto lang sa katawo kay wala gid sang problema. Respect begets respect. Correct. Okay, balik ko naman ang corona sa charot lang. Alas 11:39 Action Radio Philippines Standard Time. Mapos kita na sa aton nga commercial break and sa aton nga panumbalik aton hibaloon ang mga preparation ni Aliyah since siya ang mag-represent sang Banwa sang Kawayan sa mabot nga Panaad Festival Action din. Magabalik ang tingog sa mga pamatanong program pagkatapos ginamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe. 11:41 Action Radio Philippines Standard Time. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. And welcome back na sa pagpangalagad sang tingog sa mga pamatanong radio program dili lamang sa DYEZ Action Radio Bacolod and live sa studio sa gihapon ang Linay sang Kawayan 2020 si Miss Aliyah Yang. By the way, Action Eden, ginatamyaw tala ang atong mga Facebook live viewers, si Wiz Khalifa Malaga. Good morning. Liog lang tamyaw kay Chai Fay Kabasag, kag kay Frank Taboy Malaga sang Hambasa. Mayo lang pagpabati. Good morning man sa inyo galagalanta ko Action Radio from Japan, si Sir Romy Pasustanto NJ, and kay Anthony Jones Havilio Ceblano. Hello, good morning, Action Eden and Action Dale. Live watching from Kawayan, Miss Aliyah Janine represents our beloved Barangay Nayawan. Congratulations, we are so proud of you, and kadamo pa sa mga greetings nga ginapadala sa ating Facebook Live. Action Dale may ari dia, Geraldine Pastrana nag-comment siya, next Miss Universe. Malay Pwede. mo. 16 pa lang. Maano pa na, ma-hone pa ni ang skills and talent ni Aliyah. And this time, makaupod naton sa studio ang mother ni Aliyah, si Miss Corazon. Ang puno. Ang puno. Sang ginhalinan gid sang beauty and brain. Yes. So, mayong aga sa luwat Miss Corazon. Ano ning imo sining thoughts sa pag-join ni Aliyah sa competition? Sa sugod pa lang in-offer siya nga mag-join, ang invitation pa lang. May mga hesitations bala or huya-huya nga hindi ka nanda mag-join or go ka lang niya, Miss Corazon?
Okay, good morning, Liwat. Sa akon, nag-offer si Kagawad Greg Carlo, naghambal ko sa iya nga hindi na mag-isol kay tungod nga may kapasidad man siya, kag nakita ko nga makabulig ini sa amon nga municipality. Siling ko sa mga kabataan makabulig ka, kag hindi lang sa aton nga sa aton barangay kag sa bilogid nga kawayan. So, siya nga pag-eskwela, ma'am, wala man naapektuhan, wala man siya reklamo, kung bala, unahon niya ang mga rehearsals or ang iya sining mga exam quizzes or mga school-related nga mga activities. So far, ang iya pag-eskwela daw na ariglar man namon, kag wala gid siya nagpabaya. Despite sang schedule namon nga tama gid ka tight, nag-spare gid siya sang oras para sa pag-eskwela. Ma'am Corazon, paano mo i-describe si Aliyah bilang isa ka only child, bilang isa ka bata? Ano ba lang niya sining batasan? And ano bala affectionate sa bala sa imo, or paano siya mag-express sa sining pagpalangga sa sining mga family members? Sa akon paglantaw sa iya, sugod sang iya pagkabata, mabuot gid siya. Kag gapamati gina siya sang mga advices sa iya. And ang masiling ko lang sa iya, may time na siya nga kung kisa nga daw hindi siya bala inang maka-adjust sang iya bala nga schedule, pero kinaamat-amat ko gina siya. Nga sa subong pa lang kay nag-start na siya sang iyang pagkalinay, so kinanglan kabalo siya mag-manage ang iyang oras. Yes, correct na action dahil amugin na no, time management gid ang dapat, especially damo nga field mo, kumbaga damo nga aspects ang kinahanglan niya man nga i-consider. Kaya hindi niya man pwede nga pabayaan niya man ang iya nga pag-eskwela, kag hindi man subong pwede nga pagpabayaan niya man action dahil ang responsibilidad nga ginhatag sa iya sang taga Banwa sang Kawayan. So, Aliyah, right after the coronation night, ano sini ang plano mo? Ano, may mga naka-courtesy call pa na bala kay Mayor Tabuhara, mga city officials dala sa Kawayan, or what's next for Aliyah right after the competition? May ara ko tani, ginapangayo nga mabulig sa akon nga daw project after sini nga kung pwede baligan ko nila nga manghatag daw reading materials para sa mga bata sa ano bala? Sa amon nga municipality nga daw wala gid access sa education. Kag may araman ko tani campaign nga i-stop ang discrimination sa women kag sa LGBT community dito sa amon. Kanami nga mga advocacies actually Eden, more on education, and the same time tiyan mo ni ang common naton nga issue diri sa Pilipinas, ang discrimination sa community, sa eskwelahan, sa trabaho. Gabalik man action dahil ang sabat niya kay ina kung anong pilion, trust or respect. So, pag gambal niya subong ti may advocacy siya sa with regard sa mga LGBT action deal, ti gabalik gid gyapon nga ti mas pilion gid ya ang pagrespeto. For sure, no, ang Banwa sang Kawayan mag-help inisimo mga resources, mga butang dira nga need para lang ma-push through kag ma-pursue ang ini nga mga worth it actually din nga mga campaign. Amo gina action dale no kay kanami kay with this program ang iban nga hambal bi nga ti ano malang da sila man marampa malang da mapagwapa and after ano. Pero ang iban ti hindi naman na nila masubaybayan mo ang mga ginahimo man kag accomplishments kag achievements sang mapilian nga magapungko da maga-represent in behalf sang mga kabataan or ti most probably sa women action daily nga among ginkoronahan kiti ang iba hindi nila makita nga may cause or may resulta ang mga ginahimo Manila Action Day, hindi lang makarampa lang sila tapos na maka-put lang sila makeup, maka-wave lang sa mga fans nila tapos na, but they don't know the in-between struggles man sang aton nga mga beauty queens Action Day. Aliyah, how do you respond sa mo sini nga mga supporters? Mga babae nga supporters, mga lalaki nga supporters, mga may edad nga mga supporters, paano ka mag-respond sila if, gina-congratulate ka nila?
Gahamba ko sa ilang nga thank you kag grateful gid ko kay God kay may ginhatagan ko nila sa mga muni nga tawo nga ga-believe gid sa akon bala. Kag ginaprayhan ko man ni sila kada gabi nga i-bless mo man sila kay ako ginhatagan man ko nila blessings. Kag amo nang ila support. And isa sa mga controversial ko nga pamangkot actually din may mga tao during the competition, may mga tao wala actually din nga wala nagapati sa result. Paano kani mag-respond Aliyah? May mga hindi sa kawayan na usually it is iba nga in general, mafia, luto, binayaran. Pero ikaw Aliyah, paano mo ni ginahandle ang inising nga mga butang? So, for believe gid ko nga hindi tanan maka-agree bala sa isa ka bagay kay may ara ginaya two sides. So, ano ko na lang na nga let God do the rest. Kay kung wala ka may maubrati anon sinuon na lang abi. Kundi si God na lang Kay daw siya lang man ang may sabat sa tanan. Correct. And nagalantaw ang mahal nga makako sa mga butang aton sini nga ginaobra. And may judges anong purpose ang judge kundi naton pagrespetuhon ang ila sini nga mga decision. Okay lang na kung may mga sentimento kamo nga hindi ka mo nagapabor pero sige lang as time goes by actually then maka-move on gina ining mga critics abi or may mga talong bibig Talong dila. Talong Hindi mo dila, ginaya action Dale malikawan. Hindi mo ginaya malikawan. Kaya syempre, everyone has their bets man action Dale mo. Syempre, kung medyo kibang da sila, kung medyo liko-liko, dagamay ang ilang bet action Dale, mangita man na sila sang buho man o kung sang sala man, especially kung hindi binila feel gidya, or mas gwapa si Aliyah sang sa ila, abi. Tiyan mo na may mga amo ginaya mga tao action Dale, but I believe sila na nga mga tao ang isa man sa makapa-encourage sa imo as a person to do better and show them nga sala sila. Correct actually din. So sa mga nag-criticize, kaon na kamay sang molo. Molo move on. Molo move on na muna ka na mahambal nila kung may mga competition, election accept the result, move on and suportahan naton na si Aliyah ang pambato no. And of course, pride sang kawayan. So after isang linay sa kawayan, may training kinadayon for Panaad the Festival 2020. Anong plano? Ihon paginakon ang akon nga walk, pag ang akon communication skills bala sa stage para mas maglamang pagid sa result sini nga linay sang kawayan kag mas manami pagid ang resulta sa linay sang Panaad. Pero wala man niya sang age requirement ang pag-join sa linay pat sa Panaad or may idea kasi ni or? So far wala ko idea pero I think may ara guro. Sa mga previous actually din nga mga linay may mga 17 man nga naga-intra no say usually ito automatic na mo once gani may mga competition sa Banwa or city sila ning ginapadala sa linay sa Panaad where makumpita ang tanan nga mga single ladies dira sa sininga competition. But I believe action Dale wala naman sang problema kay right from the very start pa lang requirement naman na sa ila sa taga Banwa kag syudad naman nga kinahanglan amo ning edad para at least kung sila man gid action Dale ang magdaog pagkalambot sa Panaad Festival wala na sang problema. Pero gusto ko lang mabalaan kung ano ang words of encouragement sa imo nga handler kag ni mami mo nga for you to keep going. Siling sa ako ni Manong Greg Carlos sumugat nga inang isigisigihon mo lang yang imo nga dreams ipabayin na lang dang tao naghambal si mo nga hindi mo ni kaya kay kaya mo na kag kung ihambalan kag nila bala face to face iubrahon mo ilamangon mo pagid ang anong gina-expect nila bala sa imo kag ipakita sila nga ako ni kag kaya ko ni ubrahon. Sa ang ginahambal naman permiya ni mami mo sa imo. Sing niya always pray to God kay siya na lang na ang bahala si mo kag make sure to do your best every time. Yes. Amo na bilang hambal nila action Dale, hindi tanan matagaan sang kahigayunan nga makasaka sa stage. So when the time comes nga tagaan ka sang oportunidad nga kumbaga
nagpanuktok na bala sa imo Action Dale, i-grab mo na dapat ang opportunity kag hindi mo na pag-uyangan kag hindi pagpabayan. This time mamangkot ko kay Mami Corazon kun sang the day sang pageant, Mami, ano ang nabatsyagan mo or ano ang ara sa imong mind? Okay. Sang 23 sang January, bali ang ara sa akong pinsar nga basi bala matumba siya or ma-slip ang iya tiil sa iya gown. So, ang ginaano ko lang sa iya nga, always gid nga stable niya ang iya nga tindog. So far na kaya yaman kag syempre ginakulbaan man ko. Oo, pero nagatrust ko sa Ginoo kag nagatrust man ko sa iya kapasidad. Usually actually, di mo na yung doble, triple ang pressure sang ginikanan kaysa sinas nga bata nga nagakumpit. Okay, do understood an Action Dale mo ang ginikanan, especially ang mga stage mothers like Mami Corazon. Top fan gina kumbaga Action Dale. Kung sa Facebook page pa sa Action Radio Bacolod, may badge na ni si Mami sa kay Aliyah man. Kaya syempre, one and only dan Action Dale. Kag, I know ga lumapaw subong ang ka-proud ni Mami sa iya nga bata. And same is to man niya sa kay papa niya. Ngara man dito. Pero okay lang man, ma'am, kay daddy niya nga nag-join sa sang pageant. Okay gid sa iya. Actually sang before sina hindi siya gusto nga mag-wear sang swimwear, but kina-explain ko sa iya it's part of the pageant. So kung baga kinanglanon gina. So wala naman siya question after that. Pero Ma'am Corazon, anong mga advices na ginahatag mo kay Aliyah when it comes sa education and hindi man nag-action din, may naga-crush no kamo na. Wala Ma'am Corazon na paano mong advice mo siya? Ano ning ginahambal mo siya? Kung may mga suitor siya abi. Okay. So ang ginahambal ko lang gid sa iya permi nga unahon gid niya ang iya pag-eskwela kay ang love ma-follow lang na iya. And at the same time kung may trabaho ka na, mas makakita ka sang mas maayo pagid nga tao nga magapalangga sa imo or maging family mo later on. And take note mga ka-action and sa mga young people naton dira, dapat unahon gid chase your dreams and ang education gid importante. Correct. Amo gina kay ay kumbaga amo nang indi gid ya makawat si Action Dale mo. Bisan ano nila kasuli-suli sang imo da nga physical body, hindi gina iya madula ang education kag kaalam kag tanan mo nga natun-an, especially nga at young age pa lang, especially Action Dale no kung may mga supportive parents ka like Mami Corazon dapat indi gid pag-uyangan. Pero Mami subong may mga do naga-add naman sa imo sa Facebook sa mga classmates da ni Aliyah or supporters. May ara gid ara sa eskwelahan, pero siya lang na iya ang maka-decide. Kay siya man na mapili. Yes, may information kung nabata na din kay Aliyah, you're not into social media gid or naga-google gid blasang time mo sa social media kay subong mga young people naga-consume gid sa social media 4 to 5 hours. Ikaw Aliyah, ma-Facebook ka bala, ma-Instagram or ma-Twitter? Actually, wala man gid ko preference, pero gaano ko sa Facebook, pero wala gid ko ga-post mayo sang akon. Gid ya bala nga personal life, kumbaga daw sharer lang ko ya bala. Ado kung may mga balita dila mga informative, do amo lang gina-share mo. Kung may mga memes, amo lang imo yang do ka-trip kun baga. Daw 50-50 sa duwa. Aha. Kay the Action Dale no kayang iba niya over naman sa social media wala. Inom na ko tubig. Pero si Yaya gusto niya although nga may Facebook siya pero gusto niya sa gyapon Action Dale nga sang private life gid ya. Correct action din. Aliyah, subong hatagan ka naman sa opportunity para pasalamatan ng mga tao nga nag-support sa imo, ang mga barangay officials dira, ang imo sini mga abyan, mga teachers, classmates, kutob sa madumduman mo. Pasalamati. Go ahead. Una-una ko nga pasalamatan is cousin ko, si Kagawad Greg Carlos Sumugat, si Kapitan Leaan Sumugat sang Barangay Inayawan. Tanan ko nga mga pakaisa, sila ni May Sumugat,
Greg Carlo, kag si Small Sumugat, si mami ko, kag si daddy ko, tanigalantaw ka subong. Akon mga classmates sa NOHS, sila ni Janila, ni Ira, kag ni Thea. Akon makeup artist si Miss Nicole Pantibella, kag akon nga designer si Mang Lay. Ang mga titas ko sila ni Tita Ray, Tita Diday, Tita Edna, Tita Bambi, kag ang tanan-tanan nga tao sa kawayan nga nagsuporta sa akon sang 23. Thank you, Gid. Kag I'll make sure to do my best sa panaad. Nang first title mo nino, first crown. Memorable, Gid. Very memorable. Kay kadako mo kawayan, actually then you're representing 25 barangays ang kawayan. Pero ti curious man ko Action Dale after niti ma-represent ka sa Panaad. After Panaad, basi may another opportunities pagid sa pageantry, pilion mo gyapon nga mag-join kaliwat o kun ma-stop ka danay? Kung akon nga abilities suitable na gid para sina nga type of opportunities kwaon ko, pero kung kinanglan pagid i-improve, ti mauntat ko danay kag masagay lang danay practice kag train sang sarili ko. Anong mensahe mo kay mother mo nga very supportive, stage mother gid actually then whatever activities nga intrahan mo Aliyah, aragid si mama mo, anong mensahe mo siya? Mami, thank you, Gid, sa 16 years nga pag-take care mo sa akon. Thank you kay ginpulian mo ko di sang nagpa-Saudi ka, kag naguntat ka gid sang imo obra para mabuligan mo ko sini nga pageant. Kag thank you kay Miski Papaano, ginahambalan mo ko gyapon nga kaya mo ni miski do ka low na bala sang situation sa pangabuhi. Ikaw, Mami Corazon, anong sabat mo kay sa ginhambal ni Aliyah? So, deserving siya sa ginhatag ko sa iya, kag kung sa akon lang daw may mas kulang pagani kay ang mga previous years siya sang baby pa siya, wala ko na atindiran. So, at the same time, gusto ko punaan na siya more pagid kay subong nag-start na siya sang iyang pageantry. So, salamat kid sa pagpalangga mo sa akon kag sa aton bugos nga pamilya. Yes, teka na, may Action Dale, no? Kay another MMK story naman tayo. Pero ara, ginay Action Dale, basta gani, ang ginikanan, bata, nang ginaistoryahan Action Dale, ya. Wala ginay may makapugong sa luha, sang isa ka Iloy Action Dale. Bisan pa da, ang yambal, sang iban, ang Iloy, will stand firm and will believe in you, Action Dale. So, wala ka naman plans, Ma'am Corazon, nga magbalik sa Saudi, mag-work, and anong matabo or future plans? Sa nakita ko daw, wala na gid ko reason guro nga magpangita pa kay kinanglanon gid ko ni Aliyah sa iyang journey sini. Last question na lang, Aliyah, anong advice mo sa mga fellow mo nga mga young people, especially dira sa may banwas ang inayawan? If you have a dream nga gusto mo gid kwaon, hindi ka lang asta sa pagdamgo. Dapat umbraha man, pangabudlayan mo man. Kay kun nga pangabudlay ka sa tunga-tunga, ma-realize mo nga worth it man ni ang kasakit, ang kakapoy kag pangabudlay ko. Kag always be yourself. Sige, alas 12:02 Action Radio Philippines Standard Time. Kulabos na nga itong siningat tiyempo kanami pa na isang storya naton diri para mas sibaloon pag nato ng story ni Aliyah. Pero kung luyag nyo, masaksihan ang mga activities sa preparation ni Aliyah para siya sining mga future pageants and events yung life. Please do visit and like ang Facebook page ni Aliyah. It's Aliyah Janine Iya Al-Rashida. Sa liwatan niya sa Facebook page, Aliyah Janine Iya Al-Rashida. No, para makita niyo dira ang mga events, hagon dira ang mga campaign and advocacies ni Aliyah pasaya sining banwasang kawayan. Yes, Kid Action Dale, kanami, patani, pamati, pero bantayan ta naman ang next journey ni Aliyah, especially sa incoming nga Panaad Festival. Beauty, wit, and may abilidad actually din. Soft-spoken
si Aliyah, pero every word sini nga ginabuyan, makambal gid ko kamayara sang content. Correct. Kag hindi ka gid makambal action din. Actually, honestly ha, believe gid ko ya the way nga buy-an niya mga tinagahalin sa iya ba action din. Kay hindi lang plainly nga halin lang sa baba niya, but I know it comes from the heart. Nga iya gid mga ginasabat di sa aton action din. So, Aliyah, thank you so much sa pagbiyahe sang Malawi nga tinion para lang ma-share mong imo sining nga journey sa Action Radio Bacolod, ang imo sining nga life story, and at the same time, good luck si mo sa April. Kabay pa nga mangin fruitful kag mangin mabinungahon ang imo sining nga mga efforts para sa Linay sang Panad 2020. Yes, kag salamat man kay Ma'am Corazon sa tinion nga ginhatag niya. Kag action Dale kadali lang ano ang natun-an mo sa subong naton nga episode. Ano tunaan ko actually din na siguro amo tong hambal ang chase your dreams, pursue your dreams, ang imo sining nga handom. Kabudlay man kuntod, naghandom ka lang, nagadamgo ka lang, nagabutang ka lang sa imo sining mga bucket list, mga things to do, pero wala ka man ga effort. So, hindi gid siya mangin meaningful ang imo sining mga plano kag handom sa ulihi. Sa ako Action Dale yan nadunduman ko subong si Tito Boy Abunda. Ako Action Dale MYMP lang gid. Make your mama proud. No, nagtataki no MYMP. Yes, ang mga Action Delia and dugangan ta na make your mama and papa proud. And the whole barangay inayawan sa Kawayan man. Subong representative na siya sang banwa sang Kawayan Action Dale. So, sa tananda mga ano tawag na mga Kawayanons. Kawayanons. Ari ang inyo subong nga ginpili nga reyna. Upo dinamon kag ti salamat gid sa liwat sa oras. Kag Action Dale tingog sa mga kabataan program kita na naman taliwat. Sa masunod naman nga Domingo, programa para sa mga kabataan nga nagahatag sang bugal sa Bacolod kag Negros Occidental. And thank you so much man kay Sir Greg Carlo J. Subugat, former SK Federation President sang Banwas sang syudad sang Sipalay. Thank you so much sir, and good luck sa imo sining nga paghandle sa career ni Aliyah. Programa nga nagahatag sinyo sang paglaom kag inspirasyon. Saliwat kaming inyo mga radio host. Action Eden Aboso. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Action Radio. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.